Mga kapuso, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang low-pressure area nga anay ang Bagyo Kabayan. Suno sa pag-asa, padayon ini nga nagapalayo sa pungsod. Apang bangod sa amihan kag shear line, padayon nga magaulan sa pila ka lugar sa mga masunod nga oras. Base sa datos ang Metro Weather, manubo pa sa subong ang chances ang ulan sa Western Visayas. Apang padayon nga mangin alerto sa thunderstorms. Posible man nga magulan sa nabilin nga bahin sa pungsod. May mabaskog nga ulan sa pila ka lugar gani manginhanda sa baha o kun landslide.